Mga vendor sa Leganes Public Market nakasaylo na sa bagong market hall. Leganes LGU ginapangabayan tenants nga mintinahon ang katinlo sang merkado. Si Zen Kilantang sa nakatuto. Nagsugod na sa pagsaylo ang mga manugbaligya sa bag-o human nga market hall diri sa Banwas ang Leganes, Iloilo. Sa una nga panalgan sa merkado, nahamta ang mga ulutanon kag prutasan, isdaan, lakip na ang meat section. Suno sa manugbaligya nga si Elmer, mas matawhay sa ila bago nga merkado kung ikumparar sa ila sitwasyon sang una sa daan nga pwesto. Mas marami niya kaya ang tao na halos bulyong magadto niya. Kaya dito halos sa halungdon kaya kay gabaha kung magulan ba to ya. Apang talalupang doon nga may mga higko na sa palibot, gani ginahingyo sang Leganes LGU ang mga vendor nga mintinaron ang kalimpyo sa bago nga merkado. Pinamatamat na mga vendors na magsunod ng magka-star diri. Kabay pa nga ma-maintain na to, no? Ang katinlo kag masulhay nga pagsinarayo. Same ang gyapon na numbers ang aton nga gin-cater. Ang lain lang sini kay gin-star lang naton kasang ano kagin pa nami ang hallway agud nga ang mga at market goers naton la convenient man sa ila. 149 tanan ka stalls sa gihapon ang ginakomodar sang Banwas sa market hall sa din wala naman sang pagsaka sa rental fee. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa. One Western Visayas.